Magpabilin kamo sa akon, tag ako magapabilin sa inyo, siling sang Ginoo. Ang nagapabilin sa akon, tag ako sa iya, magapamunga sang madamo. Ginoyara sa inyo. Kagiyaraman sa imo. Ang pagbasa sang Santos kay Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo, Ginoo. Sadto nga panahon si Jesus nagsiling sa iyang gintutunan, ako among matuod nga puno sang ubas, kagang ako namay amo ang manugtatap. Ang tagsa kasanga nga yara sa akon nga wala nagapamunga, ginautod niya. Kagang tagsa kasanga nga nagapamunga, ginatinloan niya agun magpamunga pagid sing madamo. Kamo natinloan na paagi sa mga pulong nga ginhambal ko sa inyo. Magpabilin kamo sa akon, kag ako magapabilin sa inyo. Kun hindi kamo magpabilin sa akon, hindi kamo magpamunga. Subong ang sanga, hindi makapamunga, kun wala nagaangot sa puno. Ako amo ang puno sang ubas, kamo ang mga sanga. Ang nagapabilin sa akon, kag ako sa iya, nagapamunga sing madamo. Kay kun wala ako kamo, kun wala ako, wala kamo sing mahimo. Ang wala nagapabilin sa akon, ginahaboy subong sang sanga, kag nagakalaya. Ini nga mga sanga ginatipon kag ginahaboy sa kalayo kag ginasunog. Kun kamo nagapabilin sa akon, kag ang akon mga pulong nagapabilin sa inyo, pangayo kamo sang bisan ano nga luyag ninyo, kag inyo ini mabaton. Sa inyo pagpamunga sing madamo, ginapakita sang ang himaya sang Amay, kag kamo mangin akon gintutunan. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka, Ginoong Hesukristo. Padayon kita nga nagababad sang aton kaugalingon, sa aton kalag, sang aton parokya, sa pulong sang Dios, kag sa debosyon sang mahal nga Virgen Maria, ginamarinate, agud pag-abot sang kapiestahan sang Virgen, na-absorb nato ng sabor sang Dios, ang kolor sang Dios. Kagang aton mga ebanghelyo nagapreparar gid sa aton, I think providential sa pagpreparar sa aton spiritually. Halin ini sa Last Supper discourse sang aton Ginoong Hesukristo, chapters 13 to 17 ni St. John. Kag karon chapter 15 na ang aton ginbasa, verses 1 to 8. Kagamo ini ang trend sining chapters nga ini. Naga pamilin-bilin na sa Jesus, tatlo ang iya main theme sa sini, chapters 13 to 17. Bayaan ko na kamo, pero temporaryo lang. Kay makadto ako sa Amay, ma-report ako dito sa iya. Dalon ko ang inyo human nature. Sang una wala sang human nature sa ibabaw, divine nature lang. Pero ginabsorb sang anak sang Dios ang human nature. Tag nakasulod ang human nature sa communion sang Dios. Nakasal siya. Sang una teritoryo lang. Wala pa sang sesa. Sang nakasal na ang teritoryo kag sesa, nag-upod na ang sesa sa teritoryo. Nakaangot na siya, nang isa na sila. Seisa ang akon Iloy, ako na may teritoryo. Separado sila sang una, hindi pabahin sang teritoryo ang seisa. Pero tungod ginkasal siya, ginako siya sang akon na may, ginhigugma siya sang Amay, ginkasal sila. Ang seisa karon na angot sa teritoryo. Amuin ang human nature kag divine nature, bayaan ko na kamo. Pero makadto ako sa Amay.
Hindi kong magkasubo ka magpalibog, pabor ini sa inyo. Kaduha nga punto, hindi ka mo makasunod sa akon. Makadto ako kag malakat, pero hindi ka mo kasunod. Subong, bilin ka mo. Kag may ubra ka mo, padayunon ninyo ang aton misyon. So bilin ko ka mo, hindi ka mo kasunod, padayunon ninyo misyon. Kamu mapadayon, mapalapnag sa bugos sa kalibutan. Katatlo yung punto, pero hindi kamu manginisahanon. Kay tagaan ta kamu sa Espiritu Santo, akon Espiritu, Espiritu sang Amay, siling ni Kristo, nga magapabilin sa inyo. Pabilin kamu sa sining Espiritu, agon mangin productive, kag fruitful ang inyo mission. John 15 na kita. Kagamunan ng explanation ni Jesus. O, padala ninyo ang Espiritu Santo sa inyo, pero hindi ka mo magbulag, ha? Kaya kung magbulag ka mo, hindi maging fruitful ang inyo mga hilikoton. Ako, amo ang matuod nga puno sang ubas, kagang ako namay, amo ang manugtatap, ang tagsa kasanga nga yara sa akon, nga wala nagapamunga, ginautod niya. Ang tagsa kasanga nga nagapamunga, ginatinluan niya. So, ang aton punto diri, utod, aragoy, sakit. Pero, separation. Pero may utod man, tinlo. Purification. So, meaning to say, mag-suffer ka mo. Pero duhang suffering. Suffering, nga total separation sa akon, kag therefore, hindi ka mo pamunga. Or suffering, nga purification. Give up ang mga bagay-bagay, agud mag-give space sa iban nga sanga, sa main nga sanga, agud makapamunga sing madamo. So, kung di ka mo mag-upod sa akon, masuffer ka mo. Kung mag-upod ka mo sa akon, masuffer man ka mo, agud makapamunga ka mo. So, ang hindi mag-upod sa akon, ginautod. Pero ang mag-upod sa akon, tinluan. May utdon man. Pero ang purpose hindi magpatay, kundi mag-give space sa pagpamunga. So therefore, ang aton mga sufferings, paano nato nintindihon? May sufferings tungod sang separation sa Dios, pero may sufferings tungod gina-purify kita sang Dios. Agud makapamunga liwat. Insugpon na ni Kristo, kamo natinluan na paagi sa akon pulong nga ginhambal ko sa inyo, magpabilin kamo sa akon, kag ako magapabilin sa inyo. Kung hindi kamo magpabilin sa akon, hindi kamo makapamunga. Subong ang sanga, hindi makapamunga, kung wala nagaangot sa puno. Anong mga bunga kung nagapabilin ka kay Jesus? Una, suno sa Bible, the fruit of repentance. Kung nagaangot ka kay Jesus, magahinulsol ka sang imo sala. That's the first fruit. Kaduha, the fruit of character. Of course, based sa love, joy, peace, patience, purity, etc. The fruit of character. So kung mag-upod ka kay Jesus, may kambyuhan siya sa imo. Kung kaisa hindi niya pagkambyuhan ng sagwa mo, hindi niya pagkambyuhan ng palibot mo, ang imo bana, ang imo asawa, ang imo kabataan, pero kambyuhon niya ka. Kaya ang fruit, not necessarily pagkambyo sagwa, ang fruit among pagkambyo sa sulod sa imo kaugalingon. Amo nindo wala mang ginapamatian sang Dios ang akon pangamuyo. Kay ang imo iya na expect sa pangamuyo mo nga makambyo sila sa gwa. Pero hindi mausik imo pangamuyo kay ikaw kambyohon sang Dios. Nga mangin kaangay sa iya. So the fruit of character. That's why wala nagausik ang aton pagpakigangot sa Dios. Kung kaisa, hindi yung mahatag external, pero mahatag yung interior needs naton. Ang character, ang virtues. Sunod nga fruit, the fruit of the ministry. Magapamunga ka mo. Kagano yung ministry? You produce another Christian. If you are a Catholic, you produce another Catholic. If you are a priest, you produce another priest. You produce another Christian. So, kung wala naka-produce another Christian, kung wala mo na-share ang imo faith, imo lang, ara lang sa imo,
Wala mo na evangelize, wala mo dalang mga tao, hindi ka fruitful. Kay kaangay lang ikaw sang kahoy nga nagdahon lang. Dahon lang nga dahon, pero wala bunga. Kay ang bunga, yara sa pag-produce, pag-invite, pagpalapit, papalapit sa isa pagid katawo sa Dios. Ti, kumusta na ang aton bunga? Pila nakabilog ang tao nga gipapalapit naton sa Dios? Aton gi-evangelize, may impact ang aton words kang aton example sa ila kabuhi. Nakaproduce bala kita para sa Dios? And of course, another fruit is ministry sa Ginoo. So, repentance, that's one fruit. Another fruit is character. You grow within. You grow in your roots. And then, the fruit of ministry, meaning to say, ang ministry does not mean only giving, but making people like Christ. Facilitating that they become more like Christ. We give because we want to evangelize. That's the ultimate end, to make people like Christ, become like Christ. And then ang fruit, sa ginatawag natin, ministry sa Dios. Kung kaysa directa, kay ara ka sa ministry sa simbahan, kung kaysa indirectly, sa imo profession, sa imo matag-adlaw nga pagpangabuhi. Ang imo profession, hindi lang profession, ministry, occasion sa evangelization, occasion sa pagdayaw sa Dios, sa pag-simba sa Dios. So, amo ining mga fruits and so on and so forth. Gani kung magpabilin ka mo, magapamunga ka mo sa repentance, pabilin ka mo sa akon, mag-grow ka mo sa inyo character, Christ-like. Kung magpabilin ka mo, may ministry ka mo, produce another Christ sa kabuhi. Kung ministry ka mo, kung magpabilin ka mo, you give glory to God. Ang sa inyo pagpamunga sing madamo, ginapakita ang himaya sang amay, kag kamo manginakon mga gintutunan. Kung basahon ninyo ini, aton ini, ang test sang productivity, wala gagamit sa productivity daw, kaido economics ang productivity, fruitfulness ang ginagamit diri. Ang test, hindi lang nag-grow ka sa sulod, hindi lang nagpamunga sing madamo. Ang ultimate test is, ang bunga mo nagapadayon. Amo nang test. Ginsugpunan adiri. So wala lang ang bal si Jesus, ang nagapamunga sing madamo. Kundi ang balya, magpamunga ka mo sing madamo, kagbunga nga nagapadayon. Kaya kung kaisa, bunga mo, excited ka, damo o bunga mo. Bago ka sa seminar, bago ka na-convertir, bago ka na nanamian ka sa pari, nanamian ka sa ano, hala, sige, pamunga mo man, nanamian ka sa mga ministries, nanamian ka, na-inspired ka. Pero duha lang ka bulan, o tatlo lang ka semana, mabuluntir ako sa ministry, mabuluntir ako, namunga ka. Pero why nagpadayon? Sambal ni Jesus, pamunga ka mo sing madamo, pero gapadayon. So, amoy na ang ginbilin niya nga ministry sa aton. So, lakat malakat na ako, hindi ka mo magpalibog. Pabor sa akon, sa inyo ang paglakat ko. Hindi ka mo makasunod sa akon, kay may obrahon ka mo diri. Mamunga ka mo siyang madamo. Pero hindi ka mo manginsahanon, padala ko Espiritu Santo. Angot ka mo sa akon, kay makapamunga ka mo siyang madamo, kagbunga nga nagapadayon. So, amoy na ang punto ni St. John the Evangelist. So ang aton ministry, ang aton pagka-Kristiyano, hindi ang kriteriya, hindi nga nagmanggaranon ako, nagtawhay ang pangabuhi ko, hindi. Ultimately is, namunga ako. Kagula nag-stop sa pamunga. Magapadayon ako sa akon hilikoton. Magapersevere ako. Imagine ninyo ang ginakasal, tatlo lang kabulan nila pagigugmaan na, wala sila nagpadayon, bulag sila dayon. Di, hindi na ya ang katuyuan sa Ginoo. So kung magkamit kita, nagapadayon, tubtub sa masarangan. Amen. Ginoo, tatapang imo katawhan, paagi sa imo simbahan, pabungaha ang imo espiritu
sa amon parokya, bunga sang paghinulso sang sala, pagkilala sang amon kakulangan, bunga sang pagtubo sa mga virtudes sa tag sa kakalag, bunga sa maalwan kaghilway nga pagserbisyo sa simbahan, sa katekesis, sa evangelization, sa worship, bunga sang pagsimba kapag dayaw sa imo bilang sentro sang amon kabuhi. Ikaw nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen.